The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, akson na Brian Morden. Ako naman akson na hupon checking in diri sa akson na firing line na program karon iyang gabi Miyerkules kita. Abril 20 tuig 2022. Action Firing Line. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan nga nagatutok na karon nga gabi sa bilog nga Region 6 diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Welcome na diri sa aton sini nga pagpangalagad liwat kitang nga upod sa inyo tubtob sa takna nga alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Amo man sa mga nag-upod na via online paagi sa Facebook kag subong man sa YouTube ang aton gin nga pagpanamyaw kag pag-abi-abi sa inyo tanan. Welcome to the show. Kag sa kinaandan pwede nyo gid ma-share kag ma-like ang aton sini nga Facebook. Action Firing Line. Ang live naton sa Facebook pwede nyo ma-like, ma-share para damo pagid kita malabutan. Action Firing Line. Ako naman Akson Artay Hupon. Let's go to work na diri sa aton sini nga pagpangalagad pero antes pa man sang pilag ka mga imbukada pambukas nga mga balita kag informasyon tag karon nga gabi. Unahon tanay pagtsakyar sa lakat sang panahon. Let's have Aksyon Gani Republika gikan sa PDMPD. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Aksyon Gan, may gabi please come in. O sige, action at mayong gabi sa aton mga listeners mayong gabi. Lakat sa aton chimpo sini nga gabi, no? Miyerkules kita karon Abril 20 tuig 2022. Naga-impluwensya sa kapungsuran ang easterlies, no? Mapaang nga hangin halin sa baybayon sa Pasipiko. Medyo matawhay ang aton nga chimpo, no? Ang idulot niya lang ni may pagulugalom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May dala lang ni siya na ligwin nga mga pagulan ukon pagpanagoob. Mabatyagan naton sa diri sa Western Visayas, Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod. Upod na ang iban nga bahin sa aton kapungsuran, pati na ang Metro Manila. Tugay ni sang easterlies, gina-ofdan sang localized thunderstorms. Diri sa Western Seaboard sa Kabisayan, upod man sa iban nga bahin sa aton pungsod, na paidalom kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Okay. Magkahalin ini sa direksyon na sidlangan, pakadton aminhan na sidlangan, o kung east to northeast, aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmado man ang aton baybayon. Ari sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos ini siya, 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Okay. Mauna ang hunas alas 8:04 sini nga gabi. Ang tao magabalos alas 2:15 karon sa kagahon, 0.8 ang kadalumon, no? Ang hunas 0.0 metro, no? Alas 8:04 sini gabi. Nagtunod si Haring Adlaw alas 5:55 sini nga hapon. Magabutlak din siya kung magapakita buwas aga alas 5:31. Kag-ari kita 25 hasta 32 degrees Celsius gihapon. 67 hasta sa 89.6 degrees sa Fahrenheit. Ang manilakat sa atong nga timpo sini gabi aksyon art, no? Okay. Si Vulcan, dalon pa naton, hindi na. Pwede man, may ara ka na Okay. update subong. Si Vulcan sa sulod sang 24 oras nga obserbasyon, nakarehistro kita 17 ka volcanic quakes o kon diri sa iyang palibot, no?
ang iyang guab ukon baba way sa may ginbuga nga white steam laden film ukon puti nga. So ang iyang edipisyo ukon ground deformation slightly inflated sa gihapon gamay nga pagubag sa iyang baga. Ang takos ang aton nga volcanologist sang pizza 17 lang sini nga Abril. Okay. 246 toneladas ang sulfur dioxide no nga fiox o kon asupre. So ang aton park superintendent sang Mount Canlaon Natural Park under sa pamunuan sang DENR upod sa aton DOST Works in collaboration sa aton command center nagapaabiso sa aton general public stakeholders kag trekkers nga hindi pa pwede masudlan ang 4 kilometer permanent danger zone. Nagapabilin sa gihapon si Bulkan Canlaon sa alert level 1. Kag katapusan, action art no. Earthquake information no. Nagtay og diri way lang gidugay alas 5:58 sa Valladolid no. 2.4 ang magnitude pero unfelt ni siya. May dalom ini siya 44 kilometers ang deep of focus. Hara siya sa 14 kilometers ang kalayon sa nabagat nakatungdan sang Valladolid Negros Occidental. Wala pullback ay unfelt man huway sa intensity nga gindulot no. Okay. So amo nay lakat sang aton monitoring alert and warning system. Aha. Ambot nagkapasa na sa inyo kami initial kami information nga kuha o sa sila may isa ka grupo nga nag-excursion to do may nalumos isa Ariho, sugan. alas 12:45 kag inas ang ugto. Ang Silay City Disaster Risk Reduction Management Office nakabaton sang pagkalumos no sa jurisdiction o kon boundary sang sitio Mambagid kag Gruma sa barangay Balaring kag barangay Latasan sang Sarabya kun Ibi Magaluna. Ginaligar ni siya nga duha ka nadula missing. Nga individual to gin dispatch dayon ang aton nga team sang WASAR Water and Search and Rescue dito sa natabuan nga lugar. So pag-abot sa kuan gid mismo sa lugar sang insidente ang WASAR team naton nag-augment siya sa local bantay dagat naton nga task force upod ang local nga PNP kag sa pag-assess kag pag-interview may ara nga ginaaligar nga total nga gina-estimate 30 ka individual ang involvado sa sini nga upod na ang kabataan no may gin-report nga ang grupo sinisang biktima nagpalaot sa Opinsi no dira between Silay kag Sarabya. So bali nag-excursion nagsakay sila sa bangka ang sunggan? Sakay sila sa fishing boat no o kon biray-biray no. Di ang pagsugod sang SAR o kon search and rescue operations naton mga biktima o kon persona gin-rescue sini siya na recovered sang aton area of responsibility sang barangay Balaring, Silay City. Tatlo ka conscious nga biktima gindala gilayon dito sa Silay City Health Office no. Gina-assess ang ilang pamatyagan. Waay isang serious nga pilas o kon findings nga nakitaan o kon na record. Ang siyam ka biktima ari na sila gin pasakay malapit sa hospital no. Ang Teresa Locsin Landuni Provincial Hospital no. Upod ang aids ang first responders nga ang community o kung komunidad sa aton nga search and rescue team no nag-abot da gina-record 11 ka wala kalibutan ang conscious ka individual nga wa man sang serious injury kag pilas dasonti ang 15 ka biktima gindala na to siya sa PNP station para investigahan. Bali ano to? Anong initial nga report? Nag-excursion lang sila? Nag-upod sila sa biray-biray? Ambot, basta nagpalaot lang sila sa Kalalawran. Uy. No?
Fishing boat kuno ni, no? Biray-biray. Biray-biray kung tawag no. Dako ni siya guro kung magbiray-biray kay 30 sila mo. 30 sila, ho. Hindi man ni pwede May ang ikot na mga kabataan. pareho sa sipalay yung nagamit. Kargaan mo 30 guro ni, hindi niya delikado na. Araw-araw mag-30, delikado eh. Dalong Oo. na dayang kantilado sang sipalay. Oo, ti, pareho sa ila, ti kung magambal ka biray-biray, basi dako ni siya nga sakayan. Hindi ko familiar sa biray-biray. Ay, Diba, nakabalo kay nakabato lang tas ang report di, no? oh, actually, So, ang report gani nga nakuha na mo na akson gan may isa gid nga na disgrasya while gindala sa ospital mo. Ginaligar ni siya, dula gid siya, no? Oo. Si John Mark Diguyo, halin sa lugar sa Sarabia o kung Ibi, Magaluna. Isa ang missing, Okay. Gason ibang biktima Mhm. gina-determinar while ang investigasyon padayon sa gihapon. Aha. Basta ang aton nga report nga nalunod sila. Okay. Ang weather forecast wa kita tropical disturbance nga naga-exister sa Subong. Pero mamadlos bala kay inang hangin. Hindi gid man kay ang aton nga coastal water condition kuan mo inang kalmado, no? Oo. Kalmado. Kag hindi madlos, ang madlos ato to sa Northern Luzon, no? Northern Luzon. Okay. Naton nga na-capsize sila basi overloaded kung ano ni ang biray-biray ni, no? So amo na ang aton nga report, no? Okay. Basta si John Mark Diguyo, 17 anyos, no? Taga So, Sarabia, missing. So ginapangita pa ni siya sa Subong. Ate, sige. So anyway, may arapi gani reported do nga may 3 ka tuig mga nadisgrasya sa swimming pool sa Banwas ang Hinigaran. Waya ka submit report ulat-ulat ha? naton, no? Kay way pa man kabaton ang incident monitoring team task. Actually, nagligad pa niya nga adlaw na tabo, pero do subong lang oo. na-submit ang Oo. report. Mhm. O, resort man to, ti Lunes. Amo ni lang ang iban, kundi way man obra. Kay kabalo sila sang nagligad nga Easter Sunday. Gutok ang mga beaches, ang mga resorts. Subong ni sila nga week ya ang iban nga family nga nagakadto ti halong gid siguro akson na Amo gani, oh. O, kabudlay gid no? Kabudlay, oh. Sige lang kay research sa tanabi ano ning biray-biray. Kaya hindi ko familiar tuod sa Amo biray-biray gani, ni. daw bago lang ko nakasalapok nga tinaga sa Hiligay no, biray-biray. Panawag na guro sa sakayang pandagat ing kwan. Biray-biray guro. Basi Amo gani ginapamangkot ano na ang biray-biray. No? Sige pa magkuton ta na karon ang pulis kay ilihog ko si aksonan karon nga patawgan ang sila PNP o aksongan why ka nagidman na kuano why nagidman na problema sa may mga plano yang magkadto sa mga resorts kag sa mga beaches ba ito yakon dito ka sa Mamukal subong galing do hindi pa galing to pwede ka overnight. Hasta man lang kuno sa hapon, hindi sila mapaka-overnight sining gabi. No? So, mo na ang... Pag hindi pwede kasulod sa lakyan to, hindi man pwede nga magdabok kasulod to, kay magpalalagyo mga pakaisa kung ato to. Sa sulod bala, nagbalik ko nung amo, tombot amo ng plano ko katuan to mo. Kay singuna pag kadto ko na, duway ko sang nakita kamo de. O, do ako lang to nakakadto. Basi subong arat na blang pa isa ko. Ati. Sige. Thank you, Ginakson Gan. Basi may mga update ka karon ka mo man makakuha lang kita sa inyo liwat. Salamat, Ginakson Gan. Sige, action art, no? Thank you. Good night. Akson Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Action firing line. I-check ta karon liugon ko lang si aksunan nga basi matawgan ang hepe sang Silay City PNP man ang iba na mo nang ginmuno ko kaina after sadtong Easter Sunday nga celebration atoy da time damo to kapulisan mga rescue nga ara ginpahamtang sa mga beaches sa mga resort kay gina-expect nga damo gid man makadto to nga tawo mo mga ekskursyonista no family outing kay ti pagka sunod nga may nadlaw may mga opisina kag may trabaho na iya. Although nga ti sa nasiling na naton malawig ang wala trabaho nagligad nga Holy Week, ti ang kada pamilya may mga scheduled na gadaan nga kaladtuan. Amo nang reason kun nga at least
damo nga mga pamilya naguluwa Action firing line. Di i-check talang na liog lang ko aksyonan sa taga Silay nga pulis kay gusto ko mangusisa siya ano ni siya ang biray-biray kung ano dako ni siya nga bangka. Gaginsakyan allegedly sa isa ka grupo nga nag-excursion na dira sa lugar sa Silay. Pero ang report gani nga nahibaluan kag nagdangat diri sa akon nga may ara gid sang nadisgrasya ti ibaluon ta ini kay para man sa information kag awareness sa mga nagakadto sa mga resorts. No, dito sa Hinigaran may reported last Monday, April 18 nga may ara man 3 years old nga nadisgrasya sa swimming pool dira. Action firing line. Amo na kinanglan kung magkadto kamo sa mga resorts, sa mga beaches, medyo halong gid. No? Kay ang tinutuyo nyo dira is para mag-excursion, para nga mag-enjoy, pero ang problema kung resulta sa ginatawag nga problema kag konsumisyon. Action firing line. Na kay imbis na magkinalipay kamuti ding kakita sina kun amo ni may disgrasya kag malain kumayara gid sang mabiktima. Action firing line. I-check ta lang na in a short while diri sa aton sini nga pagpangalagad para at least makuha tagid ang full ang kaundan sining istorya angot sa insidente nga nagluntad kay inaaktualis ang udto ining insidente dira sa sang Silay. I-update ta lang na karon ko ng latest gid ambot kaina si action sino ganing correspondent sa Silay si dalapan as ang Silay ni Kwan ni Tikar no ni Action Arlo Tikar si Action Arlo duty siya sa patrol subong no wa siya duty si Action Eden subong ti i-check ta ba si Action Arlo Tikar nakakuha mablas ang information Action firing line. pero unahon ko lang anang hipid dira sang kapulisan kung available ang Chief of Police dira sa Banwa o sang or syudad sang Silay angot sa sining nga insidente. Action firing line. Alas 7:12 na Action Radio Philippine Standard Time ano pagid ang pila ka madalagko nga balita nga aton tutukan karon nga gabi. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. I-check taman ini karon dugay-dugay mga report diri sa probinsya sang Negros Occidental no ang balita karon iyang gabi mga kaaksyon no giupod kay Aksyon Marlon Hinovia. I-check ta niho kay iniguro maangot ni balas sa mga update angot iya sa sining sitwasyon subong dito sa China kon kaso sang COVID-19 ang pagahambalan. Action firing line. Kay gusto ko ning itutukan man bangod mismo ang gobyerno probinsyal wala nagakumpiyansa sa pagnubo sang COVID-19 diri sa Negros, pagsakas ang kaso sa Shanghai mo ginalantaw nila. Kaya ang balita subong, abinyo na no, may ara sang confirmation nga at least pulo ka mga Pinoy ara subong sa quarantine. Gina-quarantine dito iya sa area sang Shanghai sa China. Matapos kay ni sila nag-positive sa COVID, amo nang report daw ti naka-lockdown nga nanto sa mga lugar nga may ara sang surge o pagsaka sang kaso. Ti sa China nga na nag-umpisa ng COVID-19, ti of course ang 2019 kay COVID-19. Ti pero ibaluon ta gini kunano bala kay mismo on no less than the Philippine Consul General in Shanghai nga si Jose Ignacio nagapalayag nga may communication na sila agon nga makahatag sa nagakaigo nga bulig sining na-infect na pulo ka mga Pinoy. Action firing line. Ay nga aton malang diri nga kuninali magpalauli ini sila ba o pwera palayo lang aton hindi kita maghatag kumpiyansa mo ni si Governor siling hindi kita maghatag kumpiyansa agod nga hindi magtaas naman liwat ang cases diri sa Negros Occidental. Action firing Pero line. balikan ko ang dugang naton nga mga headlines sa dugay-dugay. Unahon ko lang ni Anay kay ari na sa aton nga linya ang hepe sang Silay CDPNP. At least mahibaluan ta ko na no gid exactly ang natabo no sining insidente kaina dira sa area sang Silay
angot sining natabo nga do nagkuan ni kuno bangka ang ginasakyan nila do nagkapan. Online sa firing line. I-check naton na karon niya nga gabi magkaaksyon ang latest sini para may baruan ta. Joining us over the phone ang taga-pamuno no sang sila ay CDPNP. We have Colonel Robert Pitati on the line. Sir, Colonel, mayong gabi si Action Art diri sa Action Radio Bacolod. Mayong gabi man na Action Art kang sa tanan nga imo tagpalamati no. Aha. Sir, kay gusto namon maki-update bala sining insidente pagka lunod sining biray-biray sa area sang Silay. Nano ang investigation ninyo kag ang pag-intindi ko do may isagin nga na disgrasya, sir? Yes, so Action Art. Actually ang mga pamatanon nga ni nagapalaligo dira sa area sa kuano. But before anything else, I would like to correct lang Action Art na sa subong hapon na found out namon na ang area is not part of Silay na. Part na sa Sitio Pasil, Barangay Latasan, Ibi Magalona. Okay. Ang area. So, daw nag-excursion ining mga pamatanon na Action Art, mga more than 30 ini sila. Then sang kagina mga around siguro udto o kahaponanon mga 12 to 1 o 1:30 muna daw gapa high tide da. Okay. Dira sila while nagapaligo because ang baskog ang current bala sa tubig. So dira sila daw nadala patunga amo na nga Okay. nagkalalumos ning mga pamatanon nga ni. Ano ni kadako, sir? Magsiling ka biray-biray kaya hindi ko familiar sa masakayang pandagat. Ano ni siya ang kuanman? Anong natabo diri? Gamay ni siya ba nga most or most likely basi kung dakong posibilidad nga na capsize because nga overloaded? Ano man? Actually, Action Art ang initial investigation namon kagina nga ginkandak no. Ang insidente nga ni wala man ginhambal nila nga ara sa biray-biray but nagapaligo sila sa beach. Nagapaligo lang sa area. beach. Nagapaligo sila kaso lang Okay. during that time balaga pasulod ang taob. So kung nga muna sa nga instances ga baskog sina ang balod, ang dapya Okay. niya pa binit tapos ang hatak niya pagid pa patunga man sa dagat amo na baskog so dira nagka mga kabataan nga ni ang mga pamatanon. Pamatyagan Dira ko. sila na lumos. Pamatyagan ko, Colonel, do taga Iloilo ginti mo kay di binit Yes. dito Oo. ginatan sa Antique kag sa Iloilo mo. Karay Action Art. Tingala gani ko kay siling ko, why man yati negro taga Negros nga gakuan nga binit kundi ka kray amo. Pariyog litatan kray ka dya. Pero sir Ario, anong natabo diri? May isagin nga na disgrasya kag paano iniman do na missing ni siya primero? Na-missing ni siya Action Art na mga around alas 3 kagina kay na-rescue ni siya. Pag-report sa aton ni Barangay Kapitan Riby Roldan o Barangay Balaring, Silay City, Okay. parespondihan dayon naton sa aton kapulisan didto at the same time ang ara man ang amon city DRRM no rescuers. So na rescue ning 5. Okay. Then dala naton sa City Health kag dira sa Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital. But then may isa nga missing. Pero mga alas 4:30 subong nga hapon na retrieve ini siya sang rescuers man sang Ibi Magalona. But Okay. sad to say na sang makuha siya. Aha. Wala na gid kabuhi Action Art. Sino ni gani sa victim? Ang biktima ni mo si John Mark Didoico. Bali 22 taga years Silay old. man sila. Ang napatay ni Action Art taga Ibi Magalona. Taga Barangay Ibe Magalona. Pero dira gid sila galing naligo sa nasakupan sang Silay galing kay ang insidente do naglabot ato sa Ibe Magalona na sakupan. Hindi actually Action Art part gisa sang Ibi Magaluna. Kaso lang Okay. ang approach sina makakadto ka didto diri ka gid maagi sa Sitio Roma and Sitio Mambagid sang Barangay Balaring Silay City. Kay dito Okay. na sa pinakapunta nga portion sang daw mainland pero Okay. part na sa sang Barangay Latasan Okay, na okay. Ibi Magaluna. So siguro sir, although ngati iyan na ni sing Ibi Magalona nga nasakupan ang aton guro reminder sa public kay kabalo ko subong ko mo limited gyapon ng face to face may iban pa yung kung why nakakadto sa beaches sa mga resorts during the holidays o kung Holy Week
basi subong bala nga semana sila magkaladto, may ara ka sir panugyan? Gani man action art no, isa na ni isang instances nga ang iban nagkaladto gid after Holy Week. So ang aton pa nugyan lang dira nga ang mga ginikanan bala lalo na mga minors iano niya naman i-supervise maayo yung kabataan kung di nagakadto and then siguraduhon nila man ang lugar na pagkakadtuan sang mga kabataan bala nga safe man siya nga may araban kita nagakaigo nga mga lifeguard dira kung maligo man sila sa mga dagat o maghambal man lang dira magpangayo man lang dira clearance sa barangay or may mga tanods man kita dira may ara man mga bantay dagat para at least aware man ang aton mga rescuers if ever no kung hindi gid man nila likawan nga mag-excursion although nasa alert level number 2 pa kita gahapon medyo may restrictions pa kita pag-abot dira kaso lang ang pagpaligo naman sa dagat is considered open area na siya Gani. so binaalaw naman mula ng panugyan nato ng safety gid nila ang personal safety nila dapat ang mga katawhan ng hindi lang pamatanon siguro it goes to tanan man ang mga olds na gid naton gaan naton ang aton personal safety sang dako gid importansya. Aha. So anyway, isuliton ko lang i-clarify ko lang why ni gali sila nagasakay nga nakapsay sang ilabangka ang ginsakyan kundi nagapaligo lang sa kilid bye-bye. Paligo action art no sa based sa amon nga pagkanda kag initial investigation kaya ang first na pag-respond namon kag is ang lang gid is ma-rescue sila if ever then later na lang kami conduct investigation yung padalaman sa station ang organizer at the same time ang mga upod mo nila nga nagpalaligo dito sobra ini sila 30 kabilog ay sos do iya kuno ka church organization ini sila yes so action art tama ti subo man ini pero ti amo na kung kay isang aksidente hindi tagid mapulong anytime pwede ni siya matabo iya. Oo. So mayad ng gabi kanimo diyan basi kung makatimpo makapulo pangapi kita para makakurukari at ang kita ano lang bla. Pwede gid action art no. Welcome. Taga din ka gani sa Iloilo sir? Taga Dingli ako action art. Ba sa lugar gali ka amigo kuman nga sa army nga manog retire naman. Sa Dingli sige. So regards lang kagalong lang sa imo Lieutenant Colonel Pitati sir. Mayong gabi man sa ito action art sa tanan nitong panabat. Salamat. Action firing line. Amo na, no ti why man kita nag-upod kita sa kalisod, nagabuylog kita sa kalisod sining isa ka upod no mga 30 sila nagapalaligo kay ina sangud to and then may nagpabalo sa ang kapitan dira sa silay kay malabay gili sila nasakupan sang silay nga barangay malabay pero actually ginpaliguan nila gali sakop ya aksunan sang Ibi Magalona didto sila iya nagpaligo pero ang pagsulod nila sa lugar malabay gid sa nasakupan sang silay. Action firing line. Yamo na kung kaisa kapin pagid ko nagapasulod ang taob sadtong Martes actually ara ko si isa ka beach resort dira no sa may Punta Taytay. Hamakon mo nga mag-igo, maglampos ang balod sa ginhimo bala nila nga serving sagang, pugong. Puerti mong galalapaw, balod kadalagko siling kuari manimo yung kung venture ka pulo paligo to, o kung magkadto ka dito, kadelikado kung hindi ka kay balo maglangoy, no? Kapin pagid kung butungon ka sang balod. So natabo, according sa report sang Philippine National Police, pero check na lang ni sa Ibi Magalona kung ano man yung ila dito, ang counterpart nila sang silay, kapin pagid sa rescue operatives nila nga most probably nag-respond man after siling report kung ano gid exactly natabo kay kainaya sa kasungan siling nagsakay sa viray-viray. Pasi ko nang namindri nga viray-viray nang San Juan balang nga nagapararigos kung sa Karayapa. Action firing line. Kung magpinaligo ka mo, daway na manunid na magsakay pas bangka mo. Kay kung dito kay yasto nga lawod Action Oliver, most probably anuron kanila yun ng imo dungkaan niya. O kagbasi kung nagkala disgrasya, ining 30 mas o menos kagkadamuon sang mga pamatanon. Action firing line.
Galing ti amuning masubo nga balita kay isa ka nagahingalan kay o nag-apelyedo didoy ko ang napatay gid sa sining insidente. Action firing line. Alas 7:25 na Action Radio Philippine Standard Time amo na halong gid kay nagligad dito sa Banwas sang Hinigaran sang Lunes mayara man sang minor mga 3 years old ang edad nga nadisgrasya man samtang nga nagapaligo sa swimming pool. Tiyan mo na, hindi tagid mapulong ang ginatawag nga aksidente. Action firing line. Ano pa gid ang pila ka madalag ko nga balita nga aton natutukan karon iyang gabi. Action firing line. Abotugin muno ko kay ina sa Shanghai ang pagtaas na naman sang panibagong nga record ang pag-surge sang COVID-19 cases. Diri sa Pilipinas, kulpiyada lang ng tao nagakalipat sa pagsunod sang ginapatuman nga health and safety measures nga bangod sa eleksyon sa kampanya sang mga kandidato. Action firing line. Subong nga pinagustuhan na tiyang tao kung kaisa nga kalipat na malang kay sino manabi magalapanaway kay gusto magani ka politiko nga kung mag-political rally sila sa barangay luyag nila nga makita nga gaginutok kag damo tao nga makadto. Action firing line. Man, lipatan man si COVID-19 pero ang sa probinsya siling ni Governor Lacson, siling nga hindi kita magatag kumpiyansa kaya mo ning natabo sa Shanghai basi kung magtinabok man kag kabay patani nga bagod sining report kag insidente ang National IATF ma-make sure nila nga ang nagatravel diri sa aton kapin pagid kun sa Shanghai nagalin sa China inang sigurado nga hindi infected sang COVID-19 virus. Action firing line. Pamangkot pag iniining bag-o nga pag-surge sumong dito sa may Shanghai, China, nano nila inaman nga variant? Action firing line. Ano pagid ang balita diri sa Bacolod City ang roadshow sang voting counting machine. Ang Kumilik Bacolod mag-umpisa na sa pagpatigayon sini sa isa ka mall o kon roadshow buwas nga now. Action firing line. May mga kwan pa, no? May ara pa, pila ka mga schedule ini in the coming days. Basta sa mga mall ipahamtang. Action firing line. Ari pa ginang balita ho, kabay patani karon nga ang taga-LT Farming, nga Regional Director, makasabat kay kainan na schedule na naton siya. Ngambal ko, sini nga gabi, sir, kung hindi ka available, kay gapi ng dakop siya kuno ko inad to sa Iloilo. Aber, kay baluon taniyo kay ang contracting service. Sang LTFRB bala nga nagkontrata sa mga POJ nga at least ang ginhimo nga resolution ni Councilor Dindo Ramos na tuman no kay sa primero kundi gapatigayon sang contracting service program ang DOTR kag LTFRB nadumduman yung ang phase 1 kag phase 2 sining nagabiyahe di sa Bacolod Deportica Baul-Bacol nga mga bus. Action firing line. Ngayon ang magdalagan gani pabalik-balik malang basto na last time kung kaisa laka pa sa lato-lato sa mais ang nagasakay kay ti ang ginapriority sadto ang mga frontliners malang mo. Action firing line. Ang mga medical frontliners lang ang ilang gina-accommodate. Now, subong mga PUJ sa Bacolod, amo ni siya ang gintap sang LTFRB. Ang question, pila ni sila kabilog, ano bala ang sistema diri? Ay so sang LGU Bacolod, why nila yagin coordinate? Why yagin nakaibalo kung ano ning natabo? Action firing Kaganong line. sistema sini, sino mga beneficiaryo? Nakita ta na lang kaina nga madamo sa mga PUJ, ining mga salakyan, diri sa Bacolod nga nagabiyahe nga may aras ang tarpaulin nga ginabutang sa mga salakyan. Pila ang kontrata sini sa ila? No? Dapat siguro mabala ni isang tao because this is people's money nga gintugyan dira sa Department of Transportation nga gamiton para buligan ini nga sektor nga mo subong ang nagaantos. Action firing line. Ang lain paging balita nga daan talking about ayuda sa mga driver kay sunod nga semana ho may big time naman nga oil price hike. Ti when you talk about the big time basi kung pila pesos naman Action firing line. Sa balita sa Bacolod City Hall, Councilor Novero ginaduso nga mangin independent school ang Mandalagan National High School sa ila main campus nga Hirbias National High School. Action firing line.
kag pag-convert sa evacuation center pagkadto sa quarantine facility sa Vista Alegre ginapaabot nga matapos sa unang semana sang Mayo. Action firing line. Amo ko sa madetalye sini kag ang dugang mga interviews ta. Bantayan karon dugay taton sini nga pagpangalagad sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako galit. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor
Hair Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglang Aksyon Radyo. Action Firing Line. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni aksyon na Brian Morden. Ang ino regular anchorman, ako naman aksyon Artay Hupon. Action Firing Line. May gabi lang galimay lang pagmonitor kay Teresa Flores, kay Sir Joel Talamilio, amuman kay Loveline Lilisa. Salamat dira kay Rexel Dusaban, araban si Lori Lee Pihed Lorio, Eleanor Rigby Agravante,
Dennis Richard Tibur Roma, El Presidente. May gabi na sa imo. Action firing line. Araban si Eileen Intis, Consuling Valientes Hernandez kag Lloyd Losinara. Uy, salamat sa inyo na ang pagmonitor ha. Kag Maria Lina or Maria Lea Marabailes Banaglorioso. Ayos ha. Araban may future ihado. Baga monitor siya. Silingya tamyawalan da liyoga. Karon na gabi may lang nga pag-monitor ko no ho. May lang nga pag-upon man sa aton nga pagpangalagad sakay my future ihado Christopher Noble. May lang ko nga ari gidi ang future yada ko nakakulor green siya ka ngayon sa iya. Kaya rata na. Action firing line. Ginatami ako gini yado sila nga kuan kagidalong kagid ko no. Sige my future yado salamat gid. Ara man kay Georgia Gargasiran, Teresa Flores kag ano ba sa ko natugali? Ara man si Consuling Valientes Hernandez. Thank you gid. Christy. Good evening Action Art. Basi pwede ko di ka panawagan sa may maayong kabubuton. Ang pakaisa ko needed gid ang dugo nga type O negative. 7 bags tanan ang need pero isa lang palang ang ara. Wow. Kami diri mo ng problema kay sa Son Radio lawig-lawig na way kami kakandak sang bloodletting activity bangod sang limited man nga hindi mo pwede matipon pa blang tawo. So mo na ang reason nga daw kahina gid subong no ang dugo kabudlay ko mga hospital kano. Action firing line. Hopefully may nagamonitor dira Ma'am Christy nga may kabubuton nga maka-donate sa inyo no. Si Jory ni Pumosino gamonitor man kag Martin Aliling. Standby na sa report na with Action Marlon Hinubia. Do okay naman to kay na si Director Osminia sang LTFRB pero kay siling nga pinanako pa kay na i-try ta siya karon after report ni Action Marlon kabay pang nga magkakuan siya. No maka-reply siya karon no kag makasabat sa aton sinitawag ang Regional Director nga si Director Richard Osmeña. No kay gusto to'y baluon pila ning nagabiyahe diri sa Bacolod. Ano ning dynamic sang ika-phase 3 na actually nimo sang libre sakay. Sino lang pwede sinikiti kun jeep paano mabalaan na karon anong ipakita sa mga manugsakay sa sining PUJ? Medical health workers lang blagyapon or for public pwede na di kasakay anybody? Ang lain kay siling ko basi magpanukot ya karon ng driver. O kagway man hinalungong ang tawod ang part sa gali isang contracting services. Nagdubli ni karon ang income ng driver ya. Sorry wag kita gambal nga mo na matabo. Pero kay kulang sa information dissemination kanami isang program way ginapabalo ang mga may mo target nga beneficiaryo sini. Action firing line. Amo malang nangaton mo kay Mario Lim Jimenea. Basta karay agwapo kanami pamatian basta karaya ako dugay sa antike sa hamtik ang lolo ko bugasong sa diin kay Action Art lain law gani maglantaw sang binirayan sa igad baybay kay kun gabi manguha si Milya ka bangros o sang bangros kag piyesta sa bukid kay maski diin ka lang nga balay makaon amura ka namon to tao dyan sa Mulubulo kalabanan kun hindi mga taga Igbaras antikin yung lolo ko actually Sir Mario Lim Jimenea my grandparents are from Antique sa kay mother side ko si lolo taga San Jose si lula na taga San Remigio nagkaramatay lang to pero buhay na nga nag-stars ni Negnos di karay agyapon panawag ka sambag samlagi gyapon daw. Action firing line. Wag tanaga amo lang to si Lula nga ginagi-high blood to kag nagkuan pero sige gyapon tong tustos na. Kilala ka aksunaan ka tustos? Nang tabako bla nga tiyog dason ginaputos sa dahon ka saging. Si Lula to magpaburot ka tabako na do mga tsikaw daw purti ka isog bla ka kuan. Kag si Luluta na to kausap ka tabako nga linubid. Action firing line. Ay purti. Tiamoran basta karayagan hindi ko magkatingala hay kung makita mo rasanda bisan draga tanaga kuan mo gamama. Action firing line.
Alas 7:59 na. Pero diri ko anay ho kay Virgie Olpinda gali sa Silin Homes. Nya gamonitor man kami di salamat gida kay Joseph Dr. Bisankyo. Grabe ngalan mo kubudlay basahon. Shout out lang di sila Carlota wala untat nga gapamati sa inyong program. More powers. More powers gida. Sige Jean Hisulgon, salamat. Araman si Bibi Gregorio Yolo upod sa tatay niya Dolfo na naijutay dyan sa sban niya dira sa poblasyon DSB. Ang iban karon naman dugay-dugay. Diri kita na sa report ni Axon Marlon Hinovia Ariho. Siling ko si COVID daw nag-hibernate lang kadali ni. Siling ko daw nagpulupaway man siya. Pero take note nga bisan ang World Health Organization nagasiling kag ang Okta Research nga ginakabalakan nila ang pagtaas or ang posibilidad nga pag-surge sang cases by mid of April or sa May. Kay lapaw naman kita sa mid of April mo, pero sa May, after the election, amo nang ginakabalakan, kay subong daw ginbuyan sa turil ang tawo, nga kung kaysa, the other day, ara ko sa Punta Taytay, malabay ka skilidalan, baw pirang nahot na lang, pilakbilog na lang nagasuksok, face mask daw. Action firing line. Siling ko ano ni sila man, nagkakalipat na, no, sang health protocol and guidelines, hindi kita magatag kumpiyansa, oh. Siling sang gobernador sa probinsya, singa bantayan tagid ni, maghalong gid kita. Capital report. Langkoy ng pilapagid ka mga report gikan sa provincial capital. Let's have Axon Marlon Hinovia. Axon Marlon, may gabi please kamin. Axon Art, mayong gabi. Luyag lang ipalabot sa gobyerno provincial sa Negros Occidental. Una best sa majority nga Negrosanon kag mga local government units kung LGU sa Negros Occidental ang pagpasalamat sa ginhatag nga kooperasyon sa bulik sa sining kampanya sa nga provincial government kontra COVID-19. So muli sa ang luyang ipalabot sa Action Art ni provincial administrator Atty. Refrano Diaz. At the same time, si Diaz, kasunod, kamo man sa nag-survey mo bilang action officer sa nga Provincial Interagency Task Force. Action officer niya siya. Ini matapos nga na-record sa Negros Occidental nagligad na April 18 ang pinakanubo Action Art nga active cases. Single digit for the first time ato sa sulod sang duwang katuig, no? Okay. Na walo lang sunod ang kaso mo April 18 na siya. So April 18. So galing kay kahapon April 19 nadugangan isa naghimo naman siya. Kag subong sunod may advance information kita nga ang nagdugang isa. Galing kay Mateo wala pa sunod na post ang Provincial Incident Management Team. So kung masiyan pa, ina nga report sang Department of Health sa Western Visayas nga isa ang nagdugang sa Bacolod, isa man sa Negros Occidental. Kasi sa Negros Occidental, sa Art, Bacolod naman na sa no? Okay. Ang active cases. Ang mga Diaz, hindi magkampante or magkumpiyansa ang nangatawo dari sa Negros Occidental kay luyag itang ibalon ni Diaz ang senaryo nga natabo subong dito sa China, particular sa Shanghai Action Art nga sa pag-check naton ang latest nga development to sa Shanghai may outbreak naman sila to gani no? May pulo pa gani kuno according sa invoice to may pulo pa ka mga Pinoy nga gina-quarantine. Yes, correct. So, amo na sa latest. Si medyo makahatag na sa kabanata ang luyag lang ipasiguro sa provincial government hambal ni Diaz na hindi makalusot-sulod dari sa Negros Occidental ang tawo nga halin dito sa China, partikular sa ginatubod nga Shanghai nga lugar. Ay kadelikado ang at nga makasulod naman pati kon amo naman ang tunaan wala sa pagbutog naman sang kaso. Pero habang ni Diaz
saligan lang ang ila sa ginapatuman sa gihapon na sunod nga travel protocols. Bisan pa nga nagdubo ang kaso sa COVID-19, ang ni Diaz, gina-checked kang tidbid sa gihapon. Ang mga nagasulod dali nga mga pasahero, unaged gina-check kaya sunod nga dapat fully vaccinated, dapat may vaccination card gid. At kung ay sa vaccination card, partial nga nabakunahan, kag wala gid nabakunahan, kinahanglan na sulat magpakuha sang rapid antigen test. Amo na sa ang pagsulundan yapon nga ginapatuman. Okay. Now, sa sunod sang kinakaadlaw sunod ang Negros Occidental basihan sa since April 15, subong April 20, dara lang suad nagabalik-balik sa Pulo, 11, Siyam, 8, Pulo, 11. Dara lang nagabalik-balik ang active cases sa sunod. Kag maayo diri nga balita, bangod kay waay sang nagadugang nga patay, waay sang bagbo nga patay. Lawig namang nadlaw nga 0 ang record sa sunod sang PINP. Palantayan, bangod kay pinagligay ko maturuban mo, si Gov Lacson, nagpalaya ka sunod sang kahangawa man mo. Sa gibuyan nga statement wala sang DOH, nagligad niya April 14, Wala Santo, agi sila sa Undersecretary nga si Maria Rosario Vergere, nang ginalagtaw nila nga posibilidad kaya pag abot sa tunga-tunga bulan sa Mayo, ang tunga-tunga na bulan sa Mayo, after election na ina siya, may na ng election mo. Ginalantaw ang posibilidad nga pagdamo sang COVID infection naman, may ara sila suat initial ganyan nga kadamuon sa pag-surge ng COVID-19. Action Marlon? Oo. Dali gilang iuntaton tagi ka kadalian ay kay may shooting naman Sige, sunod. Balikan ta lang karon sorry gid Action Marlon. Balikan ta si Action Marlon hinubiya daw giduga ay kay may ara sa report ang patrol. Action! Report! Standby ka mo sa sining report ni Action Marlon hinubiya unahan tong patrol, may flash report, may shooting incident. Action Eden, may gabi please come in. Action na Art gen kumpirma ni Police Station 6 Commander Major Leo Estopang, isa na naman ka shooting incident na nagluntad diri sa syudad sang Bacolod karon nga gabi sakop ini sang Barangay 40. Approaching ang patrol para sa dugang karon nga detalye, bantayan na lang sa aton pagbalik report. Flash report sa patrol action ite na boss mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino una sa balita na sa action sa Bacolod, Action Radio. Salamat gid sa patrol, may panibago naman nga shooting incident. Balikan ta lang na karon ang patrol with Action Eden Aboso kung makalabot na sila sa area. For the meantime, balikan ta si Action Marlon hinubiya. Action Marlon ba may gintiro naman? Yes, Action Art, itabati ko lang kay importante na Action Art ang ining pahanomdom ni Diaz sa mga Negrosanon, no? Ang utos sa ring COVID-19. Yan isa sa ato sa ring interview. Although ang aton COVID cases subong nubo na gid lang, no, harang ta sa single digit ang active cases ta. Again, happy kita sa efforts ang tanan nga pumuluyo sa Negros Occidental and all the 31 LGUs that comprises it for a job well done in managing ang aton nga crisis health, no, and lowering our cases, no, to about 8 only. We hope nga we continue to observe our health protocols para ma-maintain tayo ning aton nga low, if zero na gitali nga cases. If we can attain them in the future, so much the better, no? But again, our reminder is hindi kita pwede ka kumpiyansa, no? We have to remember in Shanghai subong lain ang cases ang COVID, and kung ara na nasa tupad sa neighbor ta, sometimes hindi natin malaan, may makalusot gid nga magkalto diri sa aton ang infection. So let us still be very, very careful. Sa mga nasunod, importante na nga pakanamdom ni Diaz. Kung si Gov Lacson na rin pahambalon, subong mga tinion, subong nga bulan sang Mayo,
Hindi pa siya sa mga buwan sa Abril or Mayo, hindi pa siya magkambal kung bala mangin endemic na ang iring COVID-19. Okay. Siling nga mabalaan lang na kag pwede ko makapagwa sa observation ko, tao ko lang yung nga observation na bulan sa Hunyo. Bulan sa Hunyo, action na art. Munang banantayan right after ng election. Sige, sunod, tamo ng update gikan sa Kapitolyo Provincial. Action na Marlon Sirvaya. Mga ka-action sa Lingkaban sa Pinas, laboton ka sang amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action firing line. Amo na siling ko ganing hindi kita anay maghatag kumpiyansa. Kung ano ang namatan kag naandan ta na, actually hindi namatan kay 2019 lang ini, bisan bag-o ini kag nagapadayon nga threat sang COVID-19, hindi gid kita mangin complacent. No, hindi gid kita maghatag kumpiyansa. No, kay kabalo kita nga ang iban kumo nga daw na ligwahan, siling nila ti okay naman niya. Why ni gurong COVID niya? In fact, amo na ganing reason, kung nga ang campaign, sang gobyerno gihapon, amo ni siya ang pagpabakuna gid. Sang maway pa, nakapabooster. Why labot sang why pa yan nakapabooster, may iban gid, nga wala pa ya mabakunahan. Action firing line. Hindi ni sila mapilit because diri sa Pilipinas, why pakita sang kasuguan nga nagamando or mandated ang pagpabakuna sang tanan nga mga pumuluyo. Action firing line. Tigaling kung kaysa mo na, hindi man naton mambalan nga ang publiko ni katiga-ulob lang mo. No? Why ga sunod sa health protocol sa tutuod lang. Kung makita ta, mayara gid man mayara gid man actually sa tutuod lang, mga kandidato nga sila man nagaganoy gani sa mga pumuluyo nga tipunon sa political rally nila. O tigaling showing of force kuno mo. Matod the line gid ti amoning nabilin na lang nga mainadlaw kabay pa sa 19 days before the election day. After sina hindi nakuntani, ako personally hoping nga hindi naliwat magtaas o magsaka ang kaso sang COVID-19. Action firing line. Hindi na kita maka-move on sini. Ang negosyo subong gapalay-palay gihapon ay hindi ka magpalay-palay kiti lang tawabla. Ang mga balaklon way naganubo ang presyo. Sunod nga simana sa Martes, ang report sa Manila, mayara naman sang patigayunon nga big time oil price hike. Di ka balong nakita siya na sang domino effect? Hindi mo na iya mapunggan, mayara gini na epekto sa mga balaklon o presyo kapin pa sa merkado. Action firing line. Ti paano abi magkahatag pagin ni siyang umento sa sweldo sa mga ara sa pribadong sektor? Kung may pagtaas naman, actually kung di siyang una, ara pa kita sa ginatawag nga ang classification bala. Hindi pa ni alert level 1 to 3, hindi pa na mo na. Aara pa kita sa modified general community quarantine na mo pa ng terms ng una. Ginislan lang sang alert level 1 naman nga classification. Tibisa na mo na nga ilis-ilis nga lan same gihapon ya. Si COVID-19, sige gihapon ang threat. That is why siling ni Governor Lacson, paagi sa provincial administrator, kasi Attorney Diaz, hindi kita maghatag kumpiyansa para ibitar problema. Action firing line. Alas 8:13 ang nanganon ko lang ang patrol. Basi kung ara naman sila sa area, damo ka pamangkot siling niya kung ang shooting may live siya suneden. Actually, lapit na lang siya sa lugar. Dira standby, kamuway pa siya aksunan. Basi maka-indicate liwat ang patrol kung lapit na lang sila. Kay balikan na to. Sino itong biktima sang shooting? Action firing line. Sa Libertad area, may nag-chat man diri sa Facebook page ng Action Radio. Si Emerisa Aliera, Zeni Lidisma Salvacion, Rodjon Castillo. Araman ga monitora. Salamat gid. Melinda Galos, watching from Gimpanaan.
Moises Padilla. Thank you gida. Josefina ni Pangi Lozada. Araman si Guy Cortez. Diding Alohamianto, may gabi Action Art, may gabi da. Arcon Tobida. Diding nabasa ko na. Jocelyn Songcomedia, Araman Gina Artisano. Siling ni Lynette Gargoles Sarabia, may live coverage sang shooting. Way pa, ma'am, kaya ang patrol proceeding pa lang to. Action firing line. Ang patrol nga na nag-proceed man to ginasbay bus sa Hanubana, no? Action firing line. Tapos loko for some commercial break, hopefully dugay makabalik ng patrol para sa update sining nagluntad nga shooting incident. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento
kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Action Firing Line. Alas 8:28 na ang patrol ara na sa lugar. Actually may Facebook Live kita in a while nag-umpisa na no. Kung kaina pa nag-umpisa actually si Action Eden. Lisab Action Eden sa sining update no sa shooting incident karon nga gabi Action Eden. May gabi sa liwat no ang aton sining biktima gindala na hingagaw sa hospital. Kag ang shooting incident diri na nagluntad sa may kung familiar ka diri ni sa may bagsakan ayon diri gid sa corner sang Kukin Building antes ka makalampuwa sa KJ Fairmart. Okay. Ang muna din nga natabuan sa insidente kag may-ari kita di subong na kaupod na saksi sa nagluntad ni shooting incident ina ma'am may gabi sa live chat sa Radyo Bacolod. Bali ma'am ang victim naton is lalaki to no. Gaano di sa kagina ma'am? Kagina, sugatay man lang sila mo alin to ang lalaki to. Ang victim. Kalin sa may KJ Fairmart, pasulod sa may libertad. Tapos ang suspect, kakadto,
sa KJ Fulmod. Okay. Gasugatay sila. Gasugatay sila doon. Oo. Tapos, nang una nabatian ko, galupok. Isang galupok. Tambay ko sa puste lang. Tapos, hindi galing sa puste. Tapos, ginanta ko dayon sa may motor. Oo. Nagigda, gada pa sa nagigda. Tapos, sa motor dayon, ang suspect ng motor sa badya ng motor, tapos naka-jacket, tapos naka-helmet. Mula na nakita ko kay kadasig, balas ang nakabuaw. Isa laman kalupok, isama lang kalupok. Nakita mo ka din, ma'am, kung diin ang pila ng victim? Sa ulo. Sa ulo, gid. Sa ulo. Nakita mo din, ma'am, pag zero? Hindi, gid, ma'am. Kaya ga-focus mo kang bisa ko nga baligyan. Okay. Tapos ang victim ni ma'am, kilala? Hindi, pamilya mo. Hindi. Pero may kapigapaligya sa Libertad. Pero may ko de, pero hindi ko talaga eh. Oo. Kaya bago lang ko din. Tapos nila ko mga April 4. Oo. So, hindi ko talaga rin, hindi ko sa kilala. Tapos, pagwa sang suspetsado, ma'am, pa dito sa TV Fairmart, tagliko sa pato, kung sa wala. Wala naman, kaya do, ang subang, kaya balaw, wala ko binakita ito. Punta. Ang biktima nato, ni ma'am niya, kung tanawon mo, may mga more or less silang pang-idaro. 30 plus? 30 plus o 40 plus. Nakaano ang victim, ma'am? Anong bayo sa victim? Isa itong kasama, tapos nakabunit. Kung nakita ko kuya. Tapos wala ka naman may puno kay lapit kasi sa natabuan sa crime scene, ma'am. Wala ka naman may nabatian, naging tawag basta sa pangalan niya, Abi. O kung naging pa. Kaya nagkatto din siya, nanay. Ang nanay, isang biktima. Tapos nila lang, ginagasinog. Tugang na biktima. Wala siya. Kasi itong witness. Indala na sa pakat. Kagina ang pero buti nun action art siguro mo Mga anong oras gidakson na? Eden? Dali lang yun, ma'am. Dali lang yun, action art. Sige. Mga 7. 7 pa? Wala ka lang naman kung anong minutes pala. Okay. Pasado alas 7 siguro? Yes, pasado alas 7 action art. Pag sa matabo, tumapag at may lugar, alam na niya nga mama. Wala, dugay pa nagpalapit yung nga mama siya. Doon na dugayan, pagkaso, diba, kadapas, kagala. Okay. Pero wala, di mo yung nakakilala siya, diba? Wala ko kabalo, kilala din nila. Okay. Wala ka ba yan? Ngalan niya ko ni si Butoy. Si Butoy, alias Butoy. Okay. Butoy. Salamat, mama. Thank you. Sa mo ka lang na... Pero mas mayo ng aksyon din kay Wai sa mga nasa labat. Action art? Siling kumain lang kay Wai sa nasa labat, iya das lapit, no? Mga nagabalaligya da. Gani, action art. Imo ni mamo. Ay, wala. May naka-istorya rin sa action art. Kaya makita mo da sa aton, sininga live video. Okay. Doon, kinisa sa may corner, sa Cooking Building, git bala action art. Oo. May kita ko da sa kilid, na kay permi ko da kapangumpra. May baligyaan isda da mo. Oo. Dason ang iya sa natabok da, may gasoline station. Correct. May gasoline station, dire action art. Di, amo na di subo sitwasyon, kay may-ari, man di gani, tricycle, pero amo tong paglaragway, kagina, ang victim, halin niya sa KJ Fairmart, pasulod niya sa Libertad, ginasugata sang suspetsado nga nagamotor. Di, kabalo ka naman di action art sa diri nga area, medyo kitid na di gani ang dalan, kay knowing nga bagsakan, ang mga nagadulong sa mga utanon, ang truck pa lang nagadulong sa mga utanon, ari disigat sang dalan, kagkatamo sang tao, kag busy, kiniya mo ni nga mga inoras, di ba la? Kay kalabanan nga na-prefer nga gabi mo ang pagpangumpra. Sa tabok di daan, may makita ka man din nga ang farmer's market na di ba action art? Tubang sa Cooking Building na likod sang sining gasolinahan. Okay. Di ka mo, pumandi sang open nga mga kiosko nga nagabaligya. Tiya mo siguro nakibot lang sila. Kung nga may naglupok kay... So bali pila kalupok yung kuno nabatian nila to? Isa lang man to action art. Isa sa ulo lang na yon naigo? Sa ulo. Huwag giguro ka preparar kaya tikon magsugatay ka mo. Alangan pa na nga mahimutad kaya sa masugata mo eh. Oo, tiyan mo to action art eh. May
May mga pati gani traces, pati sang dugo Kita sa ka? area. Pero Kita ko sa ginsend mo nga picture, oh. Oo. Giringagaw to dalang victim, wala pa ta kabalo kung diin nga hospital gid. Pero hibaloon ta na karon sa matipon man nga informasyon ni Major Estopa Action Art nga tiyari man di sa area nga Way pa magapatigan man kamo kang kita ida basi mga maka-interview to si initially basi kung may ara na gid siya o kung ngalan nga nakuha. do wala pa gid Action Art miskan ang diris palibot daw ang victim to hindi siya sila nga familiar gid wala pero kapalo lang sila kuno nga si alias Butoy ato siya. Diyos, Butoy. Okay, sige. Ibaloon ta na karon Action Art ang rason sa sining shooting incident subong man ang pag-identify sang aton sining nga victim kag base may dugang pa Ang latest na medical bulletin importante man action ni Edwin. Oo, gani Action Art ibaloon ta lang to karon kay ang pamilya kuno gani nakaupod pa man sa ambulansya kundi gindala ang ining biktima. So, kaliwat sa aton sinema action sakop inisang barangay 40 diri mismo sa may Libertad Public Market. Isa na naman ka shooting incident ang nagluntad sa nga gabi kag initially isa ang suspetsado nga nagamotor, naka-jacket kag naka-helmet Action Art. Live diri sa gyapon sa may barangay 40 para sa isa na naman ka shooting incident subong nga gabi action tinabo sa mga action din ka man sa Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa Bintoro sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Salamat kid action na hindi nabuso subo-subo ini kay certain Butoy no mo nang alias Butoy ang alan lang subong nga nakuha according sa mga nakuha ni Action Eden dira sa area mismo no nagalakat nagsugatay sila may nakasakay sa motorsiklo nga nagtiro igo ang biktima sa ulo. Action Firing Line. Asto sa latest medical bulletin kag initial investigation sa kapulisan, ano yan ang motibo sa krimen nga gintiro na naman ning persona ina karon ibaluon ta kag anong background sang victim. Action Firing Line. Bayaran na sang himata ang iloy mismo nagpadulong sa lugar nga nagupod man sa ambulansya kag way pa may baluan og galing kundiin nga ospital gindala ang biktima. Bantayan dugang in a short while sa balik report sa patrol. Alas 8:31. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang ini nga balita Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion
sa mga kandidato kag hibaloa ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Punan ng mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid siyang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin may nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Last and final stretch sa aton nga pagpangalagad karon nga gabi sa Aksyon Firing Line program sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Brian Morden. Standby na lang kamo karon sa follow-up sang patrol parte sa status sining victim nga si alias Butoy gagin tiro dira sa Barangay 40 sa Bagsakan malapit sa Bagsakan area. Ang latest medical bulletin niya, porting damo balita sa mong patrol may katuan pagin nga bay basto. Do abada iskay paning kaladtuan nila. Action Firing Line. Ginatamyaw ko lang gali si Tito Bubong kag Tita May sa linyo. No, dira sa Isabela, may ilang nga pag-monitor. Action Firing Line. Ang mga kaaksyon nga nagatutok karon na gabi hindi ko lang maisisa si Melinda Galos. Standby na lang sa report ni Aksyon Dale Salazar. Kwaon ko lang siya sa tripuspuson nga mga ginutlo.
Ang update gikan sa Bacolod City Government Center, sa night patrol na lang gurong development sini kay gina-check pa ni Action Aiden sa hepe sa Station 6 kung nanong update sa sining shooting incident. Way pagid sang progress subong sa invest no sang Station 6. Nanong balang dalom nga motibo sining panibag-o na naman nga krimen. Sini abi ko gani kitapos si Mara Santa magkulukalma ng sitwasyon, may gintiro na naman. Action Firing Line. Ina may ara pang nga exist ining ginatawag na ton nga patuman sang Commission on Elections or COMELEC nga ganban. Tigaling sa Malules element, way naman igatuman sang guluganban na way man igapati iya. Action Firing Line. Pero ariyo ko ang talang report sa nabilin nga maginutlo. Let's have action na Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio City Hall Report. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Action Dale, may gabi, please come in. Action Art ginadaso ni Bacolod Councilor Renesito Novero nga mangin independent school ang Mandalaga na National High School. Action Art kay ni siya nga skulahan nagaserbe gid lamang bilang extension school sang Hervias National High School. Action Art. So according diri kay Novero, ang Mandalaga National High School mismo amon siya nagpadala sang request kag pangabay nga kun mahimo ma-separate. Action Art ang duha ka mga bulutuan kay pala diri ka mga benefits is mera sang kaugalingon nga principal no ang Mandalaga National High School kag hindi gid lamang school head, and then kung may mga budget. Action Art bali separado na ang budget nga igapapanaog sang DepEd Central Office sa duha ka mga bulutuan. Action Art kag hindi na kinahanglan pang mag-rely ang Mandalaga National High School sa Hervias National High School. According kay Councilor Novero nga chairman sa Committee on Education, nagligad nga March 31 sa nag-conduct sa Action Art sang committee hearing regarding sang sining nga proposal, and then temo to do halos tanan nga mga partido nga concern pabor. Action Art even ang local school board sa Bacolod City unanimous nga nagapabor nga i-separate ang duha ka mga bulutuan na. Action Art. So according kay Novero, next session mag-submit siya sang resolution nga favorably endorsing ang iningat ikang Action Art kaya mo na siya isa sa mga requirements nga dapat i-comply kagati once nga maaprobahan ng resolution sa masunod nga session. That's the time na ang DepEd Central Office magpapanaog sang final approval. Action Art. Ginalantaw din ni Novero nga masarangan na sa Mandalaga National High School lamang sa ka-independent nga bulutuan. Action Art kag hindi na dapat nga mag-angot pa or connected sa Hervias National High School nga karon nagasurvey bilang main campus sang sining nga bulutuan. Aring tingog ni Councilor Renesito Novero. Yes, because ang Mandalaga National High School, it is only an extension of Luis Hervias main campus. So, total, ayaw naman sila, they can really exist independently from their main campus. So, they are requesting that they already be considered and recognized as an independent high school and with the name Mandalaga National High School. And I conducted a public hearing on this request, and all those that attended actually favorably endorsed these requests. I referred the matter also to our local school board. The local school board also unanimously favored and approved the request of the Mandalaga National High School. So by next session, I will present a resolution favorably endorsing and or approving the request of the Mandalaga National High School principal and faculty. Okay. You know, kung wala na, kung hindi na sila mag-exist as an independent national high school, ang ila da head, mangin head teach school, school head lang sila, and hindi siya pwede ma-appoint or ma-promote as principal. Okay. Action Art portion din lamang sa tinog ni Bacolod Councilor Renesito Novero. So muna gina-look forward di Councilor Novero nga hopefully matiga na ang ining proposal kag plano. Action Art balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo Action Dale Salazar. Mga ka-action sa linggaman sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action
firing line. Salamat ginaksyon dahil Zalazar. Balita gikan sa Bacolod City Hall, pabasan ko ni Biona nuning natabo dira sa may area sa Victorias. Mayara kuno da bata kun bata sang city councilor kagin paluhod kagin pabisa sang isa ka nagapapili. Inano ini nga klase balita man. Aber i-check ta lang niya no kay para mabalaan ta dong nagainit ang Victoria City kun politika ang pagambalan no. Action firing line. Iniya based sa mga aligasyon palagi way pa man ni maistorya o si saon ta lang ni Guro Buwas kay way nagita tiyempo kun ano gid ka matuod ining balita. Action firing line. Kadaan subong kabalo ka samtang naghihilapit sa 19 days nga nabilin kasingki katama sang eleksyon mo sang piniliay. Ti once nga gahinugtanay pahana kag nagatumod kung sino ang nagabulubaliswa kag nagapulupangka ng mga lideres kag supporters ti amo nang ginakuan subong ginachekyar ni kung bala ginasala pa nimo sa mga teams ang kandidato kung sinong loyal sa ilada. Action firing line. Tigaling di man guro sa punto maglabot kung matuon ng claim nga ginapabisa kag ginapaluhod. Sobra naman na yan. Ano ni siyang balita ni man? Action firing line. Kailangan kay buwas malabot tagin niya nga mga information. Ang update sa shooting incident, karon lang no kay Richard Artisula Alpiereser kay ina pa na no nga report na sa patrol live kay ina direkta sa Barangay 14 no. Ang dugang nga detalye sa update sang victim nga si Ascertain or alias Butoy karon sa Action Night Patrol program. Action firing line. Wala na kita time diri sa aton sini Miyerkules nga presentation sa Action Firing Line program. Sa ngalan ni Action Brian Morden. Ako naman Action Artay Hupon, mga kaaksyon din ka man nga main sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.